Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio! Na standard time, 1:40. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsag ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon. Mayong hapon naman sa aton mga palangga nga mga tagpalamati. Kag siyempre, ang aton man pag-welcome sa inyo sa Lunes nga edisyon sa aton pagpangalaga diri sa palatuntunan This is My Life. Lunes karon nga adlaw sa nabal na naton Pebrero 24 tuig 2020. Kahit tapusan nga Lunes, tsakto, tawe, no? Sa bulan sang Pebrero, katapusan nga simana sa bulan sang Fabibig, sila nila sa Love Month. So, kamusta ang inyo weekend? Mga senior citizen, unahon, tagid ka mo tukso iya, na? Kamusta ang inyo Domingo kahapon nga adlaw? Kag syempre, ang aton mang papangamusta sa aton dira mga kauturan sa mga tag sa kamerkado nga nagaupod sa aton sa karon nga hapon. Mga kauturan naton nga mga nagabaligya sang aton mga ginaluto nga pagkaon. Sa mga merkado sa mga nagabaligya dira sang utan, sang isda, sa mga karne. Ang aton pagpangamusta man sa inyo. Kag syempre ang aton man mga taxi drivers, jeepney drivers, sa tanan nga mga drivers nga nagapahuway-huway man subong, kay medyo matulutawhay ang dalagan sang biyahe ay sa sininga tinion iya, break ka dali titawe, upod kami ay sa imo pagkatapos naman karon dugay-dugay ti hulag naman, Okay, good luck lang sa pagbiyahe, halungan ang mga pasahero, halungan man ang salakyan samtang nagadalagan sa tunga sang dalan. Tulog sa wala sa tuo kay sa likod syempre, no? Paghalong, ara ina. Pero kung kaisa, ara gid yung mga reckless, wala bala nagahalong, amo na i-aksidente. But anyway, wala lang na iyan naton ginapanumdum para sa inyo nga kinahanglan maka-income. Adlaw-adlaw para sa kinahanglanon sa atong sinipamilya. Nga sa nahambal na naton tag sa kasimana pagbukas, sulod sang Lunes nga adlaw, preparar kita for the whole week. Sa tanan na naman nga mag-abot sa aton kabuhi, blessings, pasalamat kita sa adlaw-adlaw naton nga kabuhi nga gina-enjoy upod sa aton pamilya. Kag syempre aton man ginapangamuyo, nga makalampuwas kita adlaw-adlaw, especially na sa paghatag sang kinahanglanon sang tag sa kamiyembro sang aton panimalay. Aton mga estudyante, na? Ay, mga anak ko. Pero mga senior citizen, sa mga lola, kag lolo, tita, kag titos, sa mga nagatipan sa aton, mga estudyante, kag sa nagatipan man sa mga pagkaon sa aton, mga nagatrabaho, kinahanglan lang preparar sa maayo, kag ang katinlo ipabilin man naton sa aton panimalay. Kag sa aton man palibot, ang liabi ara sa inyo, dara, kag ara sa aton tanan. Miyerkules, sa maabot ng Miyerkules, mag-aumpisa ang Kwarisma, Lenten season. Ano na naman ang mga plano ninyo? Ba for sure, iyakiti, pagkatapos February Lenten season, masulod bulan sang katapusan sining Pebrero, Marso may mga graduation na, Abril na, plano na naman kung diin ka mo makadto na. Okay, planuhan ninyo sang maayo para makaamat-amat man kamo. 1:48 Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton man matahom nga lalantunon, bantayan dugay-dugay. Ang sulat nga aton pagabasahon para sa inyo sa sininga hapon. Ang aton sender sa karon nga hapon, asawa. Concern, balaan mo basta nagahigugma gani, na kag palangga ang bana,
ang kabalaka ara gini para sa asawa. Kung may matalupang na nga daw hindi maayo sa bana, labi na gid kung medyo nagapaluya, nagaproblema, ti syempre mapinalanggaon nga asawa, nagaproblema sa iya bana. Ibaluon nato ng kaundan sa sulat sa nga na tagpadala karon iya nga hapon upon man sa inyo mga personal man nga suggestions, opinions, good comments, recommendation para sa atong letter sender, magluwas man sa atong personal nga panugnaon para sa atong tagpadala sang sulat. Lakip na ang inyo sini mga greetings. Pwede ninyo mag-type arang atong text hotline. Ipadala ninyo sa 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Sa mga nagaw po naman sa atin sa Facebook Live, hi and hello lang dara sa inyo sa liwat. Pwede nyo man ma-share ng inyong mga opinion ka mga greetings. Type nyo lang kay bulubalik doon lang na nitawi at wala tuo. Kag sa atin man ito bang okay lang na siya. Ha? Basta may chimpo, wala lang sungguranay kay sa nambal na ni Tita Wilma sa aton lang malabutan. Okay? Ang nagahulat man sa ilatag sa ka-horoscope, adlaw-adlaw, paagi sa inyo man tag sa zodiac sign, relax lang. Galingawan ina naton niya adlaw-adlaw, pero sa nasiling na naton, wala sang nakahibalo sa aton kapalaran, kundi ang aton tagtuga, ang yara sa kahitaasan. Kagang inyo man mga lucky numbers. Di ba to Wilma? Yes. Remind lang ko gili sa itong ACS Milyones 2020 promo. Lunes, subong amat-amatan nyo ng inyong mga entries. Nakakuha gina atensyon sa konto last Friday mo. Asam tayo nagatimo-timo si Tawi. Tugla sa lapis sa guwa. Baw. Ama ko mo nagaguyod pa ibabaw. Ang isa gaguyod, ang isa gatulod pa ibabaw. Kaya kadalag ko sang ilagi na pangbitbit ng mga sako. If not, nang dahigangde nga plastic bag, ay nan. O mga mauti na ito nga mga kauturan. Ina, para man sa kaayuhan sang pagpangabuhi. Na, gani kamodera, ang inyo man mga wrappers, empty box, mga labels, sang mga produkto sang ACS, pwede ina magamit natin as proof of purchase para sa aton weekly draw or para sa aton promo ACS Milyones 2020. Sa maabot naman nga Sabado, ikaapat na natin nga weekly draw, gani go-go na. Ha? Higumuan nyo na dangadaan, kinanglan may sobre na kamodera, may mga matinlo na kamodera nga papel nga may kompleto iya nga, detalye ninyo personal, inyo ngalan, inyo edad, address, contact number, kag perma. Samtang nagatipon kamo sa inyo POP. Kag ang white legal sized envelope naman, ang puti nga malaba nga sobre, panulatan nyo na dangadaan sa likod ang promo title, ang POP nga gamiton, kag syempre ang Action Radio Bacolod. ACS Milyones 2020. Ang inyo POP, let's say, Shield Bath Soap. Ang Action Radio Bacolod. So, preparado na ara na dang inyo mga POP. Isa ka POP, isa ka nasulatan naton nga papel sa nga personal naton nga detalye, kag isulod sa sober sealed para na sa week 4. So good luck ha. Kag congratulations man sa itong sini mga winners gin panglawag naton sang Sabado, ang tatlo ka mga nagbaton, kaya nakuha na nila mo. Nagbaton sang tag 1,500 pesos nga cash. Kaya nagkuha man sang ilang mga gift pack nga ACS products pulo ina kada semana. Ang aton matahuman nga lalentunon para sa inyo karon iya nga hapon. If I sing another song, ara naman this portion of the program is muted due to copyright infringement policy sa aton Facebook Live. In my heyday, young girls wrote to me.
This is my life. Dira sa inyo mga radyo, kag syempre sa ito man Facebook Live. Pero sa ito na ni mga kauturan dira nga nagakinang lang sa mga preska ka mga matahong nga bulak, ara lang sa likod sang Bacolod Bay Center, Ferrero Street. Ha? Ara na hamtang dira ang Johnny and Christine Flower Stand. Pwede ninyo dira mag-contact ang cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Si May kagsitinti na mag-entertain sa inyo. Kung para man sa inyo mga palangga o kon, ha? Sa kung anuman nga mga events, anuman nga mga kahimutan nga gusto ninyo, dikurahan sa mga preska ka mga matahong nga bulak. Arrange nyo lang da bala kay sila na naiyabahala dito. Ha? Kundiin man ang venue ninyo sila. Again, 0930-959-2828. Young girls Kita Welly, yung lang ko tamyaw, bisang bana ko nga si John Ray Belo Tendos, kag sa bata ko nga si Nel John, kag Joe Marie. Always gid kami gapamati sa imong tita. Salamat gid. Halini na kay 3070. once upon a song. Mayong hapon, Tita Wilma, lihog lang kugwit sang akon mister nga si Junjun Garcia. Action. Nga gatulog-tulog diri sa Tangob, gapamati gid kami. Kag sa Family Ligarde, kag Parkon, diri sa Cadiz. Maayo lang nga pagpamati from Nanny Abel. Salamat gid ta. 9308. Mayong hapon lang dira. Agwit ko lang Family Rigacho, kag Patricio Family, kag sa amon bata nga. I never sing. Kahapon lang din bunyagan. Wow, welcome to Christian World. Love you nak, love papa, kag mama. Halin kay 2563. Yes, monitor lang kami di sa barangay Mambagaton. Din barangay Mambagaton, 9672. Sakop sa ano nga banwa, Manol Tawin. Pasensya lang ha. Okay, okay lang na iya titawan. Ay, nauna 58, Action Radio Philippine Standard Time, hindi nato na pagkalipatan ang DTX 500 capsule, ha? O galion ginaton ang pag-inom sini adlaw-adlaw kay man ang DTX 500 capsule para ini sa complete management sang aton liver o kun atay, ha? Para ma-detoxify, matinluan adlaw-adlaw. Ang liver amo ning pinakadako nga organ sa sulod sang aton lawas nga sa diin dira nagatipon ang tanan nga mga nutrients o kun mga sustansya nga makuha naton sa aton mga ginakaon. So kinahanglan tipigan naton ina, na hindi kita magpasugot nga mahalitan ina. Dok may ginablubad tiyag ya jutay-jutay, kinahanglan gina naton mintinahon ang DTX 500 capsule. Ini ang may una detoxifying compound nagatinlo sa ito na time. May mga active ingredients pa ini siya. May phytochemicals kag antioxidants pangontre sa liver inflammation. Ito ginapagpabayan kay kung maglala kag mahulog sa cirrhosis of the liver or kung cancer of the liver, mas dako pa gid naton problema. Tandaan nyo lang nga ang aton ikaayong lawas amo lang ginang mapabugal naton nga manggad naton kag mapasalamatan naton. Pwede na babakal dira sa mga butika sa inyo tag sa kalugar kag dilman sa amon sa siyudad sang Bacolod. Ang nami lang pwede kita subong makabakal online. Basta may internet connection lang kamo, may mga data kamo sa inyo mga cellphones, pwede kamo ka-login sa www.kalusuganyan.ph kag araman sa Facebook, search nyo lang Kalusugan Yan. Kaya mo nang ilang Facebook page. Kag ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule among Doc Samaritan Alternative and Wellness Center kag Klinika di Alternativo Medicina. Relax lang ha. Si Tita Wilma magabalik pa para sa ato naman sulat nga pagabasahon sa sining hapon pagkatapos sa aton commercial break. Cellphone Plus. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pabot
pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Ang ito man Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, kinanglanon man nato adlaw-adlaw. Ini amo ang nagaisahanon nga supplement, himo halin sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. 100% pure mangosteen ini siya, 100% pure mangosteen natural ini siya, kag 100% organic man. Nagabulig sa pagpahagan-hagan sa pag-atake sang imo migraine. Masiling tawe nga imo kay wala ko ni ka-experience. Pero nakitaan ko kung daw ano, nakasakit kung mag-atake sa isa ka natungdan. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, may dako gini siyang ikasarang iya sa correct sang abnormal nga pag-function sang serotonin. Ay na serotonin ara na siya sa aton blood vessels o kung sa mga kaugatan natin pagkato sa ulo, kinanglan iya na gina correctionan or masiling kita may correctionan para nga manginami bilang iya pag-function sa mga kaugatan naton para nga hindi kapag atakihon o kung mag-ayo ang pamatsyag mo kung atakihon kagiman sa migraine. Ikaw matamaan. Kag ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea naga paayo man sa bronchitis, emphysema kag pneumonia. Kay ini ang may antiviral, antibacterial kag antifungal effect nga nagapahagan-hagan man sa mga infeksyon sa baga kag sa iban pagid nga balatian sa baga. Isa lang katibag adlaw-adlaw nami gina siya, no? Isa katibag gamitan mo isa ka tasa sa una-una, syempre isa katasang mainit na tubig, pero sa dalayon sa bugos nga adlaw pwede mo siya magamitan sa tubtob isa ka litro nga mainit nga tubig. So bot silingon hindi lang ikaw pwede makainom sila kundi bugos nga pamilya. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea kinanglan naton para kita mangin fit, mangin smart and healthy every day. Mabakal man ina sa mga drugstores dira sa inyo lugar and of course diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Ara sa tanan nga wakong Chinese drugstore kag sa tanan man nga the generics pharmacy sa Country Mart Supermarket sa Mandalagan kag sa Consuelo Supermart naman sa downtown area sa Dalan, Lozorian. Alas 2:08 na Action Radio Philippine Standard Time. Abaw-ara sila sa Facebook Live. Miss Heaven, thank you so much. Good afternoon. Kag kay Bia Jonathan. Mayong hapon man. Kag kay Sir Erwin Gonzalez. Monitor lang kami ni Giselle Franco, ni Dudoy Paiko. Dili sa Maaw. Salamat man. Kag kay Andy Indoma Saludares. Good PM to Wells. Monitor kami diri sa may Barangay MH Del Pilar, Pontevedra. Mayong hapon lang da sa inyo tanan. Kag kay Maria Luz Grijaldo Macunat. Good afternoon. Watching live gid ko ta sa radio. Salamat gid. Mayong hapon, Tito We, patamiyaw ko sa akon Papa Junior Sibalios sa Purok Island, Barangay 4, kay sa pamilya Tiniegal, sa Marapara, Barangay Bata from Beboy and Nene, sa Kingdom of Saudi Arabia. Dira sa Marapara High, sa Barangay Bata, good afternoon lang dira kay Sir Munet. Sir Munet Benedicto, kag sa imo man mabuot, kag mapinalanggaong nga asawa. Mayong hapon sa inyo, Ma'am and Sir. Thank you so much, Yen, Kay Hover Pestanio. Actually, Wilma, greet ko lang pamilya ko dira sa Manaplag, Pamati, Subo. Kay June Arquelas, mayong hapon man. Kay Miss Anita Lumangyaw from Hong Kong. Gapon man sa ating live. Thank you. Kay Edwin Pineda. Sir Ed Helado, salamat ha. Gapag-greet sa happy birthday lang kuno kay Isay Telmoso galing para pabuas. In advance, Alas 2:10 na Action Radio Philippine Standard Time. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man o kung kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma,
Ang atong tagpadala sang sulat sa sininga hapon, isa ka asawa na nagapatawag sa ngalan Shirlita. Kag ang sulat ni Shirlita, nagasiling. Dear Tita Wilma, kumusta lang sa imo kag nagapangayo ako sang maayong hapon sa tanan nga nagapamati sang programa This Is My Life. Sa sulod sang anom na katuig, malipayon kami nga nagaupod sang bana ko nga tawgalang kay Vic. Isa siya ka supervisor sa iya ginaobrahan, kag dako-dako man ang iya ginabaton nga sweldo. Sa tuod lang, nakapatindog kami sang amon balay nga ginabayaran manamon sang hulugan hasta subong. Tita Wilma, tawga lang ako kay Shirlita. 36 ang edad, may duha ka bata nga nag-eskwela sa isa ka private school diri sa Bacolod. Ang bana ko, mabuot, kag maasikaso siya sa pamilya. Sa iya sweldo nga ginabaton, may sideline pag na siya titawe. Kag tungod sina, may natago man ako kag nasupot-supot bisan paano. Pero nagabot ang punto nga napatay ang tag-iya kag nag-take over sa pagdumala ang ginadoptar nga bata sini nga lalaki. Dito nagumpisa ang amat-amat nga pagkapierde sa negosyo hasta nga naputo ang ginaobrahan. Hasta nga nagpamuhin sang tao. Kag nadala ang akon bana sa mga ginkakas. Ano abita kay sugarol ang adoptibo sang tag-iya nga napatay. Maski papaano, nakakuha sang medyo dako-dako nga separation pay ang bana ko nga pwede man namon gamiton sa pagsugod bisan gamay lang nga negosyo. Pero na-depress si Vic sa natabo. 15 years na siya nga nagaobra sa amo na opisina. Kag palangga niya ang iya trabaho. Isa pa, Tita Wilma, ginasaligan siya sang napatay niya nga amo ang tag-iya sini. Makita kag mabatsyagan ko nga daw nadulaan sang gana sa kabuhi ang bana ko, kag permi lang siya maluya. Inasubong ang akon concern, problema gid para sa akon. Kung ano bala ang himuon ko nga mabulig sa bana ko para magbalik ang iya kapagsik kag pagka-inspired. Mamati lang ko diri, tita, kabay nga mabasahan mo, madamo gid nga salamat. Shirlita. Sa atong tagpadala sang sulat nga naga patawag kay Shirlita. Ang kabuhi sang tao, tandaan gid naton. Amo na bilang siling ang hambalanon nga ang aton kabuhi daw pareho sang rueda. It's like a wheel nga nagatiyog. Nga kung kaisara ka sa ibabaw, kisara ka sa tunga-tunga, kung kaisaari ka sa idalom. Bot silingon nga sa aton kabuhi, anuman nga mga unos, anuman nga mga problema, anuman nga mga success kag frustrations nga mabot sa aton kabuhi, kinahanglan handa kita. Kinahanglan atubangon naton, kinahanglan magpakabakod kita,
o galing siguro kulang sa pagpabakod ang imo bana. Pero sa matugda ni Tita Wilma dugay-dugay aton anay ginadulot ang iningang bahanon haraman sa imo. Sanang takbo ng buhay mo, pagdurusan ito'y walang hanggan. Huwag kang manindim ang buhay, gulong ng para. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negro. Ang sulat sa karon nga hapon nga nagpatawag kay Shirlita. Sa imo Shirlita, no, sa liwat si Tita Wilma nagapasalamat sa imo man paambit sa aton programa sang imo o kun isa kahitabo sa imo kabuhi nga nakahatag sa imo sang problema bilang asawa. Ina nagapakita sang imo pagpalangga sang imo kabalaka sa imo bana, sa imo pamilya. Pero tandaan nato ni Day Shirlita nga sa aton kabuhi, hindi lamang kalipay ang aton maangkon. Ano siling naton nga aton kabuhi may ups and downs mo. May kadalagan, may kapaslawan. May kalipay, may kasakit. Nga kinahanglan bisan diin sina nga bahin ma-experiensyan kag ma-encounter naton sa aton kabuhi. Preparado kita. Kung hindi kita preparado, tun-an naton. Kung kapaslawan, siyempre batuno naton kag atubangon sa hugot sa aton balatyagon, upod ang mahal nga Diyos, ang aton pagpangamuyo. Kaya ako'y nagapati, siyempre, eksperyensya, no? Base sa mga eksperyensya, basta ra ka sa iya, bisan, ano kabugat, sa mga pagtilaw nga nagabot sa aton kabuhi, hindi gid niya kita pagpabayan. Tutuod ginaiyaday, hindi gid niya kita pagpabayan. Kag dira gid kuya nga nagapati nga sa pihak sang unos o kun sa pihak sang kadulom nga bahin sang aton kabuhi, may kasana gid nga maabot. Sa adlaw-adlaw nga tanan, sa pagbutlak sang adlaw, syempre, hasta mag-udto pagkahapon matunod, paglipas ang kagabihon, paglipas ang kadulom, may pamanagbanag. May pamanagbanag nga sa diin, amat-amat naton nga makita ang kasanag sang kalibutan, ang katahom sang kalibutan, nga sa diin, kinahanglan kita handa man sa pagatubang sa kun ano na naman nga mga problema nga mag-abot sa aton kabuhi. Sa imo kabahin ini, na? Kabahin ini sa imo papel bilang iloy, bilang asawa. Diri ginatakos ang imo pagkaasawa sa imo gina-experience subong
Makabig na ton, na-depress ang bana mo, na? Diri takson sang Ginoo kag sang kamatakos man nimo kun daw ano ikaw kabakod sa pagbulig kag sa pagpush sa imo bana nga maka-move on sa iya sitwasyon. Hindi nato na iya mabasol ang bana mo nga magbatyag sina kaysa nakita naton ginpalangga niya ang iya trabaho. Di ba? Ginpalangga niya ang iya trabaho nga makasiling kita tungod sang iya pagpalangga nga ina. Naapektuhan siya. Ginpalangga niya, ginhatagan niya importansya kung ano ina ka-importante sa iya kabuhi bilang amay sa isa ka puluyan, nga provider sa isa ka pamilya. Syempre tanan ihatag mo da para maging maayong imo performance, di ba? Sa imo trabaho para maging maayo man ang pagtan-aw sang imo ginatrabahuan. Kaya mo na bilang kaisa nga nabuhos mo ang tanan para sa imo trabaho nga kulpilang madula. Masakit ina daw pareho man na sa isa ka persona, isa ka tawo nga imo gintun-an nga palanggaon kag hugot mo agin palangga kag ginpatungdan sang tanan pagkatapos madula sa imo kabuhi. Masakit ina. Ilabi na nga syempre provider siya, wala siya trabaho bisan sa pihak sang tanan nga makasiling ka nga samtang namin maayo ka nga asawa sa pagtan-aw ni Tita We. Kay nga samtang nagatrabaho ang bana iban sinaya hala nagakalit kay ti nagasulod may ginabaton kag dumayo ang kita sang bana pero ikaw wala nangin wise ikaw nga asawa. Kay ang mga gina-endorso ginatugyan sang imo bana sa imo ginatipon kabalo ka magtan-aw sang hindi lang niya subong mo kundi palaabuton sang inyo pagpangabuhi kag palabuton sang imo mga anak subong wala trabaho ang bana mo sa private school pasuno sa imo gi-eskwela ang duha mo ka bata. Yes, makabatyag kag maka-experience siya gigamo sang kabudlayan financial. Buligi sa karon ang imo bana nga makabangon sa iya sinisitwasyon para makapanugod siya liwat sang bag-o nga chapter sang inyo kabuhi bilang magpamilya opdang imo kabataan na kaysa nambal ni Tita Wilma kung tanon pwede ka mo magkapundar bisan gamay lang nga negosyo nga makwarta-kwartahan dira kay ti may magluwas sa imo na tipon may separation pay pa siya nga nabaton di ba pero sa nahambalan ni Tita Wilma ang nabatsyag na jutay lang gid na nga idol-idol ipabatyag sa iya ang pagpalangga mo bilang asawa nga very understanding nga despite nga dulaan siya sa trabaho ara kamo nga pamilya niya asawa kag inyo anak nga sa gihapon wala nagabag-o nga padayon kamo nga nagapush sa iya kag magka-inspired sa iya nga magpadayon sa pagpaninguha para liwat kamo makabangon. I-explicar mo sa iya nga ang pagkadula sang iya trabaho bisan importante na ina sa iya kabuhi hindi pa ina ang katapusan niya sa kalibutan. Kundi buot silingon natapos ang isa ka chapter or isa ka bahin sa iya kabuhi nga dapat nga mag-umpisa na naman siya sang panibago nga amo ang maga-challenge sang iya ikasarang bilang lalaki bilang amay kag bana sang isa ka pamilya. Kay kung lantawon bala blessed gid kamo, di ba? Blessed kamo nga magpamilya. Kag sa imo bilang isa ka asawa, diri mo subong mapakita ang imo pagka huwaran nga klase sang asawa. Iloy para sa inyo kabataan. Para sa inyo anak. Imo anak sa inyo mga anak dili, no? Kaya nga aabi mo bala Inday Shirlita bilang asawa sa sitwasyon ninyo subong kag sa sitwasyon sang bana mo nga depressed siya tungod sa pagkadula sa iyang trabaho, responsibilidad mo kung paano siya i-push para maka-move on siya. I-motivate siya. Nga pa nato hindi pa ni katapusan sang tanan ari kami sa mga anak mo, mabulig sa imo. Buligay kita kung paano kita liwat na paano kita liwat magkapadayon kamuumpisahan ang atong pagpangabuhi sa mga kinahanglan na paisugon mo lang ang iya kaugalingon. Pamuklaton mo siya sa realidad
sa inyong sitwasyon, kag sa iya sitwasyon para nga maghulag siya kung paano naman siya maka-income in support sa inyo adlaw-adlaw nga pagkinahanglan. Hindi na iya matapos nga sa isa ka problema nga maabot sa kabuhi ta, sa isa ka kapasalawan sa nga maabot sa iton kabuhi, tapos na ang tanan, no? Basta ara gani ang Ginoo pod sa iton pagpangabuhi, bot silingon palangga niya kita. Kaya nga, iya kita ginatakos, nagapakabakod kag nagapakabakod pagid kita. Tungod ginapakita naton sa iya nga hindi kita magbuhi no matter what. Kinahanglan ampo sa Ginoo. Siya ang mangin sentro sang aton pagpangabuhi bilang isa ka pamilya. Ang nasiling pala naton nga sa 7 ka adlaw sang isa ka semana nga hindi kita makahatag sang isa o kun 2 ka oras nga maginupdanay bilang pamilya sa pagpangamuyo o kun sa pagsimba man. Kaya sa totoo, bisan ako kung di ko makasimba isa ka Domingo, daw kami sirabling. I don't know, psychological, pero hindi, na? Ang balatyagon mo bala pamangkuta. Makasulod ka lang sa puluyan sang Ginoo or wala man kita nagasiling Katoliko, kuya mo no, sa simbahan Katoliko, okay? Bisan ano ikaw nga sekta. Basta magsiling nga Domingo, tagaan tagid siya 1 or 2 ka oras. Kadto ka mo sa inyo church, pamati ka mo sa gospel, hatag sa ang gina-lecture dira, sang gina-share dira sa inyo pastor o ministro man, nga inang makapamuklat man sa aton, magatandog sa aton balatyagon, nga makasiling kita ay amo nigali dapat dalon ta sa aton puluyan. Kanami balas ang pagsinalayo. Tuod ginaiya. Masiling ay Tita Wilma, pero hindi react lang kamo kung anong i-react nyo dira sa nahambal ni Tita Wilma, pero amen gid ko daya para dira. Alas 2:27 Inday Shirlita. Nahambal ni Tita Wilma, magpakabakod ka. Ang tanan nga ina isurrender sa Ginoo kay ara siya magabulig sa inyo kag mangita sang paagi kun paano ikaw makabulig sa imo bana. Ang pagpangamuyo powerful kid. 24/7 bisan nagahinakit ka da, bisan anong ginakuti mo, of the syabla bisan in mind and in your heart kay patigid ko. Okay, sa mga opinion naman sa aton mga palangga nga mga tagpalamati kag sa mga nagupod sa aton online, pwede nyo lang dira mag-type sa aton Facebook Live kag ara man ang aton sa niya text hotline, type nyo lang kag ipadala 0938-225-5017. Sa pagbalik ni Tita Wilma aton inabasahon pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Life Extend. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Dos 32 Action Radio Philippine Standard Time. Siyempre, ito na naman Dr. Pinoy Squalene Capsule. 100% pure squalene. Wala lamod chemical kag wala man sang malay na side effects sa aton ikaayong lawas. The best ka immune system booster sa nambala ni Tito Wilma. Kag siyempre, pinakamaayo man nga cleanser kag regulator sang aton sinidugo. Ilabi na ko nagaproblema ikaw sa imo dugo, ang imo sini blood pressure, ang imo blood cholesterol, imo blood sugar, ang imo man sodium, potassium, basta involved ang atong dugo gani, kinanglan gin malimpyuan ina iya adlaw-adlaw. That's why nga ginarekomendar ginaton ang pag-inom ninyo sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Para mangin maayo ang inyo blood pressure, ang inyo blood cholesterol, inyo blood sugar, para malikawan ang heart, anong naging panahon, ang stroke, ang cardiac arrest. Kaya nga ay hindi maka-flow maayo, hindi makailig maayo ang dugo mo tungod ng taas mo blood pressure, tungod mahigko ang aton. So kinahanglan malimpyuhan ina adlaw-adlaw. Kag isa pa gid sa memorya naman nga ginahambalan na paminsaron sa aton sinimahina nga memorya nga daw hay hindi ang iban maka-recall. Abi ninyo ang Dr. Pinoy Squalene Capsule, labi na sa aton mga young at hearts, no? Sa mga senior citizen, nami man ni siya. Kaya nga, damo fatty acid ang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Gani, maiyaman sini masuplayan 80% nga fatty acid nga pagkinahanglan sang aton sinuutok. That's why, hindi lang sa aton mga senior citizen, kundi sa aton mga kabataan, labi na sa mga estudyante, before sa ila examination. Pero much better kung paimnon nyo sila adlaw-adlaw. Para nga, ma-alert ang ila pala paminsaron, makabugtaw kag maka-function maayong ila siniutok, mapabasko ang ila memorya kag madasig ang ila pag-concentrate sa ila sini mga ginatunaan. Kung mabudlay ang inom kag tulon mo, no? Ang pagtulon sang soft gel sang Dr. Pinoy Squalene Capsule, kay naka soft gel siya, i-prick nyo kung buslutan nyo, pugaon nyo sa kutsarita kag ipainom sa inyo sini. Okay? Kaya syempre sa mga young at hearts, sa mga senior citizen, agad dalahay lang na iya, di ba? Okay, palamang ko tanon sa aton Dr. Pinoy Squalene Capsule, sa aton produkto, syempre kay sa inyo ginaantos nga balatian, ara aton Dr. Pinoy Hotline, 441-1299, kag namtang man ng Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated, sa Art District sa may Ilocos, Mandalagan. Pabakali na dira sa mga butika sa inyo tag sa kalugar, kag syempre diri man sa amon sa syudad sang Bacolod, pwede natin mabakal sa tanan nga Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kag sa tanan nga The Generics Pharmacy. Okay, Tita Wel, no? Sa aton man pila ka mga pila ka mga reactions sa aton mga kauturan nga nagaupod man sa aton sa Facebook Live kag sa aton man mga tag sa karadyo. Nahanungod iya sa aton letter sender, no? Nga nagpatawag kay Shirlita. Sakto totoo isa Shirlita. Okay, ang mga mensahe sa aton sining mga palangga nga mga tagpalamati pamatian man naton. Ang hambal ni 3168, siling niya good PM, Tito We. Para sa sender,
amo gid na ang aton kabuhi. May kalipay kag may kaluyahon. Ang tanan itugyan nato sa Dios. Kag magsalig kita sa iya kag sa aton paghimakas, may kadalag-an kita nga naangkon. Magpakabakod kag magpakaisog para sa mga pagpanghangkat sa problema sa aton kabuhi. Kaya ninyo ina. Salamat gid Tita We. Si Lloyd Bituon ni Tita Wilma sang Isabela Barangay 5. Thank you so much gid sa imo 3168 kag mayong hapon. Inday Shirley, tanabatian mong ang iya sininga mensahe, makapa-inspire ina sa imo para ma-inspired mo man ang imo sinibana. Si Vic, di ba? Mayong hapon, Tita We, ngita na lang ang bana niya sa iban nga obra. Hindi siya madulaan kapag asa, tungod madamo pa. Maayo obrahan. Batunon niyo na lang ang natabo. Marinel Gabriel, gali sa Isabela Negros Occidental, 3070. Sa mga taga Isabela, di na madamo gid nga salamat, na? Halin sa merkado, tanan, salamat gid sa inyo. Araman, gaupod sa aton online, si Mami Diana Consolacion, Pamilya Consolacion, mayong hapon lang dira. Lala na si Nanay Dingin, kag siyempre si Mami Pilar, ha? Okay, halin naman kay 9308, siling ni 9308, para sa letter sender nga si Shirlita, dahi pangamuyo lang, kay basi maiwagan man siya, kag makamarasmas man siya, nga hindi siya dapat magnaga. Dapat positive lang, hindi magdula paglaom. Lagid imposible kung nagapangamuyo kasi na makatestify sila. 9308, madamo gid nga salamat. Good PM Tawe, nagamonitor ko Bali 6609. Ang mahambal ko lang kay Shirlita, bulahan ka. Kay may bana ka nga responsable. Istoryahon mo siya permi, nga hindi magdula sang paglaom. May ginatigana gid ang Ginoo para sa aton. Sila niya. Yes, Ma'am Lani, salamat kag maayong hapon man sa imo. Sang una, hindi ko mahilig sa Action Radio, pero ngayon mahilig na ako kasi ganda sa pakiramdam ang boses. Salamat 3328, salamat sa compliments. Salamat gid. Sa imo man pagpadayon, sa imo man pag-upod na sa amon dari sa Action Radio. Welcome gid, na? Hali naman kay 2576, mayong hapon Tita Wilma, mag-greet lang siya sa family Mungkal sa Barangay Can Roma, Pontevedra. Yes, Ariel Mungkal ni, permi ka pumati sa inyo adlaw-adlaw. Thank you gid Tita Wilma. God bless you. 2576, salamat gid sa imo. Good PM, Tita We, ang mahambal ko man kay Day Shirlita, Day, pangabuhi dapat magkontento lang ta. Ano ang ihatag sa aton? Amo man na ang dapat ipahangop mo sa bana mo. Kay ang kada adlaw, kada oras, may napreparar na si Lord nga para sa aton. Day, salamat gyan, ha? Tita, pwede lihog tamyaw kay Ga Aileen Aguilar, girlfriend ko. Ang nagapalangga, Jimboy. Salamat, gid. Wow, 9220. Ina, single pa lang na. What more kung makapangabuhin na ito to Jimboy, no? Okay, salamat, gid. Tawi, wala ko kaabot. Kay nag-brown out, di sa magalyon, bago lang nagsiga. At yara, pahingabot lang ang 4223. Anyway, salamat, gid. Na, ano man ngaging brown out man da man. Kay Andong Mateo, kay sa asawa Jasmer Mateo, gatulog patulog-tulog lang ko, no? Hambal ni 5736. Baw nga mga anak, no? Siling naman ni 4061, siling ni 4061, siling niya, Action Radio ni, huoto o kon inday man. Action Radio ni, ang ginapamatian mo, 4061. Okay, salamat, gid. Good PM, Tita. Sa letter sender kay Shirlita, ipakita sa bana mo nga ara ka, kag paintsindihan lang siya, wala pa natapos ang kalibutan sa inyo. Kag hindi lang ina ang inyo maagyan. Kinahanglan, pray lang gid nga pray, kag hindi gid magdula sang paglaom. Iban gani da, wala sang obra. Buhi gihapon kay nagahimakas. Ay, salamat, na? 2839, madamo gid nga salamat sa imo. Okay, alas 2:40, Action Radio Philippine Standard Time. Dali lang gid.
Dasi 40 naman. Di tag-wait lang, pag-wait lang sang gwapa ko nga manug-serve, nga always ga-smile. Updated gid kami sa imo programa, tita, diri sa My Eatery sa Don Salvador Benedicto. God bless, Tito Wams, from Chalor, Alien Car. Ada man gaupod si Nining Malus, salamat gid kamayong hapon lang dira sa inyo ni Tuto Larry Fuentes. Relax lang ha. Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sing pila ka mga importante nga mga commercials. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Okay, alas 2:45, Action Radio Philippine Standard Time padayon man si Tita Wilma, pero nga ito na panyawan linament indigid pagkalipatan. Ilabi na sa aton mga young at hearts dira. Sa mga elders na ito, in short, mga senior citizen, para wala reklamo nga agay-agay sa kita kong tuod, sa kita kong hawak. No? Gali sa pagpalanakit sang inyo sinihawak, likod, inyo balikawang, kagbatiis, panyawan linament pinaka-the best dira naton nga ibanyos. No? Sa mga affected area. Kaya ang panyawan sa aton pulong manunggal ina. So, dakugid ang mabulig. Ilabi na kung ikaw man ang may arthritis o kung rayuma. Haplasan nyo lang, dala
dala pressure, ha? Kay manami ako, may mga apo ka muna. Nami, gina. Pero pa ba news nila? Palihog ka na. Sa mga may barikos man, syempre. Ang atong sinipanyawan li naman pwede inamabakal sa mga butika, dira sa inyo mantag sa kalugar kag, of course, dili man sa among sa syudad sang Bacolod. Sa mga butika nga nahamtang diri sa tubangan sang Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital, kag diri man sa kilid na, ara available sa Mims Pharmacy, JDN Pharmacy, RX Troy Drugstore, Famasya Caro. Kag sa Jax Marketing nga nahamtang sa idalom lamang sang Action Radio Bacolod. Yes, kay Ms. Wilmila Antupina, happy listening. Salamat sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Salamat gid sa rest well pahuway na da. Kag prepara naman sa Madason. Mami, thank you gid. Kag salamat gid sa inyo. Kay Inday Maria Luz Grijaldo Makunat, mayong hapon man. I'm watching from Hong Kong, Mary Ann Villarosa. Ari di si Inday Jolene Huxon ho, na kung pwede siya kuno ka public announcement. Kung basta may nakita, kamo ba lang nga wallet ni Papa yan, nagsakay sa Bata Libertad nga jeep na bilin. Kung sino man nakakita sang among nga wallet, ang ngalan may ara dira ID, ang ngalan Aquilino M. Huxon, kung pwede dulong lang diri sa estasyon sang Action Radio, ha, napangabay ang anak nga si Jolene Huxon. Okay, Riaglo Ornaldinihay, watching from Hong Kong. Good afternoon, salamat. Kay Ma'am Elizabeth Malaca Gamala, good afternoon man, salamat nga madamo sa imo. Ante si Tita Wilma magsugod sa pagbasa sang aton sa ni horoscope sa liwat. Sa nagapamangkot, ginaliwat ko kay nabasahan ko di sa may aton text hotline. At to bala ang World Kidney Day. Ang World Kidney Day, kaya may event, may event nga pati gayunon on March 12, 2020. Na, para ina siya sa pagselebrar sa World Kidney Day. Ti ina ginaselebrar every year. Kada tuig ginaselebrar ina sa ikaduha nga Huwebes sa bulan sang Marso. So may angot man sina nga selebrasyon ang Philippine Society of Nephrology Negros Occidental Chapter. May event kapati gayunon dari sa aton sa siyudad sang Bacolod. March 12, 2020, alas 9 sang aga tubtob alas 12 sang udto sa diin titawe sa City Mall, Mandalagan. So may mga lecture na sila nahanungod sa mga nagkalain-lain nga balatian sa kidney. Mapuslanon ako amo na siling ko nga gina-encourage ko gid kamo na nga may mga problema sa ila sini kidney ano man ang inyo ginabatsyag nga magpamati kamo didto para mabalaan nyo bala ang mga do's and don'ts, mga pwede naton himuon kag hindi naton dapat himuon. Pero sa mga early birds, ang first 100 patients sa aga nga ina, may mga libre nga mga laboratory test, may free health screening sila. RBS, may urinalysis, may blood pressure, mapacheck mong imo BP, kag may ara pagid iban, ha? Okay? Kung may tiyempo kamo, kadto kamo. I can't understand. Relax lang, kadto kita sa pagbasa sa inyo tag sa zodiac sign para sa iton horoscope karon nga adlaw. Lunes, Pebrero 24, tuig 2020. Sa aton sa ni horoscope, unahon ito ng zodiac sign nga Pisces. Pebrero 19, tubtub Marso 20, sa mga Piscian, kung mahimo, suno sa imo horoscope, likawan mo ang wala mo ginapaabot nga bisita karon nga adlaw kay may dalain na hindi naming istorya, in short, chismis nga makapainit gilang sa ulo mo. Hindi gani, basi kung may kinahanglan sa imo nga hindi mo man masarangan nga mahatag. Pisces, ang pagpanilo sa imo puluyan sa palibot sini kag sa imo ginatrabahuan, inaya makahatag pa sa imo sang kalipay. Gani, siling sa imo horoscope, likawan na lang ang chismis. Okay? Aries, dali lang. Maswerte mo gali nga mga numero. Sa mga Piscian, ang inyo sini lucky numbers, Jesse 6, Jesse 8, 29, 39 kag 42. Jade green is your lucky color. Sa mga Aries, Marso 21, tugtob Abril 19. Ang imo ulubrahon nga wala mo nahimo o kung natalupangdan sa mga nakaligan nga adlaw, may tsansa nga matapos mo na karon nga adlaw. Gani, go.
Kag subong nga adlaw, mabaskog ang lawas mo sa pagpasimpalad. Pero kinahanglan mo anay tunan. Antes ka man magpadayon. Kinahanglan gid himon mo ina para hindi ikaw maghinulsol. Mga masuwanti mo nga numero 2, 7, 12, 27, kag 35, lucky color beige. Sa mga Taurus, Abril 20 tugtog Mayo 20. Sa imo ba na pagbulig o kung paghatag sang bulig man o kung basta bulig sa usto iyang tao nga matagaan mo, ha? May padya gid para sa imo. Kagang imo man pag serbisyo, amo na iya ang nagapanguna sa imo pamensaron karon nga adlaw. Ang gusto mo man himuon, kung tagaan mo panahon, matagaan mo man ina katumanan. Taurian, maswati mo nga mga numero 3, 8, 16, 28, kag 38. Lucky color dollar green. Sa mga Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21, ang pag-isa sa sulod sang puluyan. Amo nang masiling na ton bala makahatag sa imo kalipay, no? Pag-isa sa puluyan, sa sulod sa puluyan, sa pagtrabaho, kag siyempre, sa hambal ni Tita Will, makatag sa inyo sang kalipay, ina, kung tagaan mo man tsansa, kag kahigayon man. Ang di pag-intsindihan ay Gemini, dali mo ina mapangitaan solusyon, kay nga karon nga adlaw, mainanggaon ka, kag attractive ikaw. Masuwati mo nga mga numero 3, 14, 15, 33, kag 42. Lucky color white. Cancer, Hunyo 23, tugtog Hulyo 22. Okay, gidang time iya karon nga adlaw para nga pulo pa ma-share ikaw o kung maka-attend ikaw sa isa ka pagtinipon-tipon. Kung may imbitasyon ikaw nga mabaton, hindi pagpaligar, batuna. Kag may kahigayunan nga man nga masalapuan mo imo soulmate o kung imo twin flame karon nga adlaw. Gani Cancer, kung isa ka Leo, kung Gemini makilala mo, magaresulta man nina sa maayo nga relasyon kag magalawi. Mga masuwati mo nga numero 9, 13, 22, 37, 38, kag ang imo lucky color maroon. Sa mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Likawan mo nga mangin irritable ikaw karon nga adlaw, kinanglan cool ka lang. Kaya nga, magagwa gid ang pagkabangis mo. Tungod man sa bagay nga wala mo magustuhan, nga may mo masaksihan karon nga adlaw. Kag isa pa Leo, likawan mo lang ang mga taong mga palalahog, sundluganon, para layo sa gawa. Ingawan ka o galingon mo sa pagbasa, dira kung pagpulo pa ma-share man. Mga masuwati mo nga numero 4, 10, 33, kag 40, lucky color scarlet. Ina ang unang abahin sa itong pagbasa sa inyo tag sa zodiac sign para sa itong horoscope. Relax lang sa pagbalik pa ni Tita Wilma pagkatapos sa ni. Life extension. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabako
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action. Standard Time, alas 2:56. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Okay, padayon man si Tito Wilma, kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala dira. Good afternoon. Thank you, good ma'am. Okay, dira sa may barangay bata sa akon pinalanggang anak Maria Angelica Oro Javier Lucasan. Happy 18th birthday today. I love you. Thanks, Tito We. Okay, man. Kay Manjo Arneo, kay Steph Villanueva. Tawe, pakigwit man ko da sa bana ko nga si Pirot, sa bayaw ko nga si Rodin, kag G, kag sa tanan nga panday, kag helper, sang bahay kubo, diri sa Iloilo live monitor via FB kami dia. Amo lang na Tito We, salamat gid sa inyo diri sa Iloilo, madamo gid nga salamat mayong hapon. Salamat gid sa pag-upo diri kay Tito Wilma. Okay? For telling me. Si Linya ni Argelia, tawi, bakit pag sa FB hindi live ang mensahe sang paghigugma? Sa Action Radio Iloilo, tanan nga drama, gina-live nila sa FB. Oh! Ulihi man galing ang mga episodes ng drama dito sa iya. Manginday ka pa. Well, anyway, thank you so much. Kambalan, ginaton ko nag-aupod ka mo. Salamat din. Padayunon anay ni Tito Wilma ang nabili naton nga mga zodiac sign para sa aton horoscope karon nga adlaw. Virgo na kita. Sa mga Virgonian, Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Virgo, ang imo responsibilidad nga gintugyan sa imo hindi pagpawalain. At tubangan nga may kabakod, kag sabta ang anuman nga desisyon nga ginhimo mo, sala man ini o kon husto. Paminsaron mo, kag kinanglan, magpakatawhay ka sa imo ginahimo karon nga adlaw. Maswati mo nga mga numero 2, 7, 14, 17, kag 37, lucky color aquamarine. Sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23, kinahanglan mo Libra sa kaugalingon mo disiplina kay nga abaw karon nga adlaw, tama ka init sa imo when it comes to love. Tunan mo kapamisaron mo sa mayo mga bagay-bagay antes ka magdesisyon, hindi ka gin magpadali-dali. Kag karon man nga adlaw, posible makabaton ikaw sang balita nga igakalipay mo. Maswerte mo nga mga numero 4, 15, 32, 42 kag 45. Ocean blue is your lucky color. Sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Kung pwede lang Scorpio, kontrol lang kaugalingon mo, hindi ka magpanginit o hindi pagpainit ang ulo mo karon nga adlaw. O kung hindi ka magmangin, emotional karon nga adlaw. Kaya nga, damo-damo ka nga dan ulubrahon, gani relax ka lang. Kag subong naman nga adlaw, mapakita mo ang imo abilidad, kag kaalam nga dayawon sa mga kaupdanan mo sa trabaho mo kung sa inyo man balay o kung dayawon sa boss mo. Maswati mo nga mga numero 5, 7, 13, 23, kag 31. Lucky color, tangerine. Action Radio Philippine Standard Time in Ponto Las 3, ato na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life,
immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Padayon nun man ni Tita Wilma ang mga nabilin sa pagbasa sang inyo mga zodiac sign para sa aton horoscope karon nga adlaw. Kay Celine gani tunog salamat gid sa compliments ha. Okay, kay family Oxania, Bunches family kag sa mga taga Manghanoy La Castiliana salamat gid sa inyo. Okay, Sagittarius na kita Tita We. Sa mga Sagittarian, Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Sagittarian, bisan masakit sa balatyagon mo, mapakigbatuan sang kaugalingon mo, ang gusto mo baklon, kay nga ginakulang ikaw sa kwarta karon nga adlaw. Problema mo kakulang sa kwarta, pero kung tinguhaan mo mahatagan ina sang sabat sang imo abyan o kung sa sinuman nga imo kapamilya. Maswerte mo nga mga numero, 9, 18, 19, 33 kag 42. Lucky color, yellow. Sa mga Capricorn naman, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Mangin maswerte ka sa anuman nga sahi sa nga negosyo. Ina kon umpisahan mo subong kag kun may plano kagin man no. Pero Capricorn, kun ano man ang swerte mo sa negosyo, kabalis ka ra naman ang matabo sa bahin sa love life mo. Maswerte mo nga mga numero 9, 10, 19, 24 kag 37. Lucky color, blue sapphire. Sa mga Aquarius naman, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Sa imo, Aquarian, kinahanglan magpakatawhay ikaw, tulutimbangon mo man, kag paminsaron sang maayo, antes ikaw maghambal, o kung antes ikaw mag-judge, o kung antes mo bala husgahan ang isa ka bagay, na? Para malikawan mo, nga makahimo ikaw sang sala, kag makasakit ikaw sang balatyagon, sang imo isig kapareho. Isa kasuod mo man nga abyan na magapangayo sang imo advice. Maswerte mo nga mga numero 4, 10, 16, 25 kag 33. Lucky color, pink. Nabatian nato na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope para karon nga adlaw Lunes, Pebrero 24, tuig 2020. Yes, guys, Sis J, good afternoon. Thank you so much kahingabot. Okay, thank you good for joining Tito Wilma this afternoon. Kay Reaglo Arnaldo Mihay, thank you. Very nice, gid ko no. Okay, salamat gid Pahulap na sa akin. Alas 3:04, Action Radio Philippine Standard Time coffee break naton. Siyempre, upod man ang Xanthan Plus Coffee Mix. Mas kiling ka bala may kape ka na may bulong ka pa. Ang kape nga suwabe nga aroma, suwabe ang timpla kag suwabe ang sabor. Ang kape nga sa diin sa pag-inom mo sang isa ka tasa sini, may makuha ikaw nga mga vitamins kag minerals plus insoluble fiber. Ina makabulig man sa pagtinlo sang aton colon o kun aton tinai, kinaglan mangin matinlo man inaadlaw-adlaw. Kag syempre kung may katahap ka sa pag-inom sang kafe, tungod nagat may tingling ka nga mabatyagan sa imo nga mga kaunuran, gani nagasaka ang acid sa imo sulok-sulok, nagapalpitate ka, try mo ang Xanthan Plus Coffee Mix. Okay? Pwede na ito nina mabakal sa mga tiyandahan dila sa inyo tag sa kalugar, kag pwede kita makabakal online, kag pwede man ma-deliver mismo sa aton puluyan pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag ara man sa Kalusuganyan Facebook page. Kag ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule, amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika Di Alternativo Medicine.
Okay, pasensya na pero kinahanglanan ni Tita Wilma ang magpaalam sa karon iyang hapon sa aton pagpangalagat sa This Is My Life Lunes nga edisyon. Pero antes maring aton quote of the day nagasiling, when you love what you have everything you need. I can't say goodbye. Salamat kay Madam Ugin, salamat sa inyo. Pasensya sa wala natin malabutan. Siyempre, nga akong mga partners sa technical control, thank you so much. Kay Action Henry Espulgado po man, kay Action Elway Dutilo, so kung kay Action J.M. Maikin. I know that you Sa ngalan sa among station manager, Action Nona Di Maala. Kay Productions Chief Action Rex Cantong, si Tita Wilma. Nagasiling, maayong hapon sa liwat, standby sa matawag nga drama, mensahe sa paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.